Kag sa numero 1 sa mga balita, subungan now. Pamuno sa Bacolod City Police Office ginpakakas sa pwesto. Subong labang nga adlaw ng pagbuhat ng Special Order of Philippine National Police National Office nga nagapakakas sa pwesto bilang Director sa Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Noel Alinio nga nagasaylo sa iya sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Ang ambong mando ang mangin epektibo na sa buwas nga adlaw kadungan sa pagkakasa kay Alinio ginkakasman ang pamuno sang CIDG nga si Police Colonel Joel Manuel Ana nga ginsaylo naman sa PNP Regional Office 6. Si Bacolod City Mayor Abby Benitez nagpagwa naman sang statement nga nagakumpirma sa pag-relieve sa kay Alinio. Sunod sa alkalde, ang pagkakasa BCPO Director sa pwesto ang kabahin sa promotion process ng PNP. Magahulat naman ng alkalde sang ngalan sang magapamuno sa BCPO. Nagpasalamat naman ang alkalde sa pagserbisyo ni Alinio sa syudad sa Bacolod. April 18 sining tuig sang gin-assign si Alinio sa Bacolod City.